Bukas ang House Committee on Appropriations sa posibilidad nga buhinan ang ginaproponer nga 243.2 billion pesos nga unprogrammed appropriations para sa tuig 2026. Ini para sa palaabuton nga bicameral conference committee meeting para sa proposed national budget. Kasunod ini sang pahayag ni Senate Finance Committee Chairperson Sherwin Gatchalian nga limitahan ang unprogrammed funds para sa foreign assisted projects. Nahibaluan nga may ara sang kabugusan nga masobra sa katungao na 133.1 billion pesos ang para sa mga proyekto nga may foreign assistance. Suno kay House Committee on Appropriations Chairperson Micaela Swansing, bisan pa nga bukas ang posibilidad sang pagminus sang pondo. Ginpahayag niya nga kung limitahan lang ini sang foreign assisted projects, mahimo ini makaapekto sa kahilwayan sang gobyerno sa pagtapna sa mga emeryensya. Bukas man siya nga usisaon ang panawagan nga palaparon ang representasyon sang minorya sa BICAM, kag may plano nga magkoordinar sa mga civil society organizations agud magtuso sa mga bukas nga mga proseso sa budget deliberation lakip na ang BICAM. Sa iban pa nga balita sa negosyo, magasaka na subong nga adlaw ang presyo sang gasolina kag maganubo naman ang presyo sang diesel kag kerosene. Base sa advisories sang oil companies, magadugang sang 10 centavos per liter ang presyo sa kada litro sang gasolina. May rollback naman nga 70 centavos sa diesel kag 60 centavos sa kerosene. Una na nga ginproject sang Department of Energy Oil Industry Management Bureau nga may matabo nga rollback subong nga semana. Ginbasehan sang ahensya ang pagsobra sang supply sang crude oil, pagbuhin sang global oil demand forecast kag ang pagtahaw sang geopolitical risk. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa aton nga reference rate, 58 pesos and 17 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 48 centavos ang baylo naman sang isa ka Hong Kong dollar. 44 pesos and 86 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar. 15 pesos and 50 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal. Kag 67 pesos and 76 centavos ang baylo naman sang isa ka Euro.